Ginakonsiderar sang deputy spokesperson sa Bayan-Panay nga real threat sa ila nga kabuhi ang panibagong nga pagpang-red-tag sa ila. Nahibaluan nga na alarma si Bryan Bosque matapos nga nagnilapta ang posters niya upod ang 7 kay Banpa sa syudad sang Iloilo. Nga malisyoso ng gatag sa ila bilang miyembro sang CPP-NPA-NDF kag nagapahayag nga kwalipikado sila nga maka-avail sang iklip nga isa ka programa sa mga rebel returnees. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Bosque, pahayag sini nga ang mga red-tagging nga isa ka matalaw nga paagi sa mga nagapakalain sa ila nga grupo. Ginhangkat man sini mangyari sa likod sang mga kaymuan na magwa na kag magpresentar sang ebidensya kag magpakita kung sino ang ilang mga nabiktima. Nagpanugin na lamang si Bosque sa iyang kapdanan nga magdubli halong ilabi na subong nga madata ang pagpang-red-tag sa ila kag pag-angot sa terorista nga grupo. Sa karon gimpangkakas na ang mga poster nga naganilapta sa syudad sang Iloilo. Mga balita gikan diri sa syudad sang Iloilo, inis ka banderang Victoria kasela nga bandera sa matod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.